nagadapya na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon. Karon sa kasugpon sa ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan Birador diri sa aton palatuntunan Timbangan sang Katarungan. Araw na skurot, nagapakadto na si Dre. Baong animal, galingas-lingas pa siya. Ari na siya. Nasyang! Oh! Mabuglay galing tultulon sa lugar mo ini, kulot. Ayawan ko libot-libot, antes ko yung makalabot, Dre. Dumatalang pa ko. Ay, gini. Kaya sino ka din nagatinerman? Sa balay sang uyab ko Ato sa una ng balay nila Amo bala? Tete, ara na. Oo. Ano na ding kwarta ang ipadala ni Busing para magamit mo sa imo pagpalayo sa lugar ngayon eh. Sino nagtimbre kay boss nga init ng idkwaw? Grupo ya mga paratoy eh. Ay, dali. Animal, kinanglan makapalayo na gali ko de. Oo, kulot. Laylo ka lang, anay. Pabulubugnaw ka na sa ibang lugar, ha? Timbrihan lang ka kung do bugnaw na de. Ate, mayo masyong May items pa din nga gipadala sa imo si Busing para kuno konsumo mo. Bahuay! Baw, salamat kita. Pila nang idaan ka lang wala ko kaskor eh. Kaya natahap ko di magwa. Ati makasuyop ka na subong. Sinong iban mo di nga upod man? Wala. Nubiya ko lang No, ito siya sa ila. Ako lang din nagkanto sa imo. Ati mayo man. Di na nang inugatag mo. Dala na di para makasirin ako. Kaya init na galisakon. Ariyo Ay, nano na yaman? Di ka kilalas na eh. Animal masyong, anon mong armas ng ilaman? Ginanong armasaw ha? Ginapanguli! Pauway ka na kulot. Taban ka na gid kabaro. Patay na siya. Bahali na ako, Dre. Ay, kulo! Ausos, Hibos! Yung takon! Ay, Hibos! hindi. Amo na, hibos! Huwag ka sa makita, ha? Huwag ka sa napatiyan. Kung hindi ka gusto nga balikan, takadiri kang patson. Patag!
barangay kapitan na target. Kag may utod siya nga konsihal sa kanwa. Sa ako pagalisag Iloilo ang lugar nila, sir? Oo. Pero malayo pa kayo halin diri sa proper. Oh, Kompleto ng impormasyon nga ginatag sa akong parte sa target. Kag may mga tao naman ako nga ato dito. Ginamonitor ang hulag nila. Search warrant na lang ang hulaton ta. Base karon sa udto makuha ko na. Kag kung makuha ko na karon, malarga dayon kita. Dito kita mapaligad sang gabi. Sa kaagahon, sudlon ta ang lugar ni Kapitan. galuso si sir? Oo, kumpirmado. Makapila na kabeses nga nakabakal ang asset ko sa tawo niya. Wala siya nagapronte. Tao niya ang nagaduso. Pero pihugid nga iya items ang ginabaligya. May gamay nga balay marapit sa balay sa Kapitan. Dito nagascore ang mga adik. Pero sigurado nga may items man sa balay ni Kapitan. Duha ka search warrant ang gamiton ta. Dito sa payag kag sa balay ni Kapitan. Damutaw mo niya, sir? Hindi magnubuo sa pito. Kag puro armado. May maback up sa ato. May tropa man nga naka-standby. Maupod sila sa aton pagsunod sa compound ni Kapitan. Ha? Sir, basi kung mabulabog kung may himuon kita sa grupo ng Kapitan. Wala. Mauna kita sulod. Maback up lang sila. Tapuson taanay ang aton luyag himuon. Antes naton sila pasudlon. Ate Mayo, Bisan kita lang. Makaya na naton. 20 kita tanan kabilog. Masarangan nato ng grupo ni Kapitan. Pero mas maayo nga may backup kita. Maganda na kamo. Check up pa ninyo inyong mga armas. Enkwentro ang kantuan ta. Kinahanglan kondisyon ang makakargada naton. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Makulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kailangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Hello? Major Belbes? Yes, sir? Nakatawag ka man, Major? May kinahanglan ako sa imo, sir. Tuloy ko tani makasugilanon sa imo sa personal. Nagkatuwa ko din sa opisina mo, pero siling sa mga tao mo dito, hindi ka kuno makareport. Oo. May importante akong ginatrabaho. Nga man, Major. Anong kinahanglan mo? Importante lang kaayo, sir. Ano balay na? Ihambal na lang. Luyag ko, pero sobrang nga ihambal sa imo, sir. Alang-alang ako subong. Base na sunod adlaw pa ako makareport sa opisina ko, Major. Ate, okay lang, sir. Kulaton ko ikaw. Sige. Tawagan ta ka kung makareport na ako sa opisina ko. Okay, sir. Salamat, kid. Bye. Bye. Istorya ko na siya sa akin. Parte ayan sa ano. Ano ay hanang kinahanglan niya sa akin. Basi ko nakahibalo na siya nga sa ako ng witness. Basi mo nang kinahanglan niya sa akin. Mapalaan ko gini na ako makasugilano na kami gaduha. Isa naman katawo ang ginpatay mga kasilingan. Kag nakita sa tupad sang bangkay, ang pinutos nga ginapatihan siya bo. Pero hindi pareho sang nagligad nga ginpamatay, nga may placard nga ginabutang sa bangkay, nga nasulat nga pusher ako o kun adik ako. Inisubong niya wala. Pero suno sa mga pulis, drug personality ang napatay. Nagaduso sang illegal nga droga, kag nagasuyop. Kagwa sulod naman sa prisuhan, sa pareho man nga kaso. Naga-engage sa illegal drugs. Grabe nagid subong, no? Bisan utong adlaw may ginapatay. Kag ag nagpatay suno sa nakakita, nagaisahanon lang. Kag wala ang nagadalagan pagkatapos niya nga matiruhan ang iya biktima. Naglakat lang ini palayo sa lugar nga daw wala lang sa natabo mga kasilingan. Pero ginaimbestigahan pa subong sa mga pulis kung bala amo manigihapon ang grupo nga nagpamatay sang tinalikdan man nga si Mana. O kung lain man ini nga grupo. May lain pagid nga ang gulo nga ginalantaw ang aton mga pulis. Posible, unsihanay sa transaksyon sang illegal nga drugs ang kabangdanan. Kung nga nga ginpatay ining si alias Kulot. Sige lang mga kasilingan Kung ano gid man ang resulta sang ginpatigayon nga investigasyon sang aton kapulisan, ipalambot ko lang sa inyo mga kasilingan. Ang klaro sa karon, kung amo man gihapon nga grupo ang nagpatay o kung lain naman nga grupo. O kung unsihanay sa druga ang kabangdanan. Maathag nga ang ugat sang kabangdanan illegal nga droga. Gani ka mo dira, mga nagagamit kag nagaduso sang illegal nga droga. Kung ako sa inyo, maguntat na kamo
Samtang may panahon pa, hindi na ninyo paghulata nga kamo naman ang madason namon nga ibalita. Kaina pa panago kay ninyo. Wala niya ganasabat ang tawag ko, Masyong. Narito siya sa balay. Basi kung silent niya ang cellphone. Parang hindi siya may istorbo. May uyab di siya nga upod. Atos na sa kwarto. Amo bala? Naginanglang kasi ang Major. Tawag ka lang karon luwat. Kung tani pahibalon ko siya. Partisano na ako. Wala pa ko mo makabalita. Sang? Patay na si Kulot. Kabalo na siya. Kain na pa. Tawo ta si Kulot, hindi bala? Gindagdag ninyo siya? Oo. Galing bala subas ang animal nga to eh. Galing gindesisyonan na lang siya ni Busing. Ha? Ang buot mo silingon. Siya na patumba kay Kulot? Ako gidyan nagtumba kay Kulot, Major. Ha? Wala na nag-agreement eh. Ibalibad pa niya nga wala mag-remit ang mga ginahulugan niya. Pero sang ginusisa namon, nalulong nagali siya sa panahor. Pati kwarta ngayon og bayad sa aton, ginlastraya pa. Amo bala? Damo na gid siya atraso iya kay Busing, Major. Nasupot na. Ano pag ipapahuway na lang siya. Ay, gali. Dahil anong balita, Major? Nabala ng nagpatay? Wala. Good. Kag wala man sa luyag maghambal parte sa natabo. Nahadlok ang mga tao dito. Kay basi kun silang balikan, kung manugid sila. Kaya gamugin lang hindi matabo. Mabalaan ko lang galing nga may magbiyahin. Balikan ko ginang lugar nila. Kagidamay na lang sila. Wala. Wala sa nakuha nga impormasyon ng investigador dito. Hindi good. Ang nahambalan sang ososyero dito, Nga. isa lang ang suspect. Pero wala nila makilala kay nakabonet. Huwag ko yung kabunit. Burangos ko kurong buot nila yung silingon. Abi nila face mask. Abi nila ko face mask yung burangos ko. Una mo, wala sang problema. Wala sapit. Maayo ang pagbira mo sa iya. Ako pa. Wala sa may mga testigo. Ate, sige ha. Manawala ko karon sa iya. Sige. May importante ako inong gambal sa iya eh. Sige. Magluwas na tabo kay Kulot. Taklas sa ang gate mo, Goy. Kagabihiday na anak. Oo, sir. Tandaan ninyo ha. Kung hindi man lang natin makita ang mabato sila sa aton, hindi natin sila pagbirang. Dakpunta na sila. Pero kung magbato, wala na kita sang mahimo. Aberto na, sir. Diyak, dali lang mo. Masunod na kita. Kibuto natin sila. Maghalong ka mo mga kaupod! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbi.
Radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagbamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Arinat ang pinakabag-o kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo